Hugot nga ginpanginwala niya na Senador Bong Revilla Jr. nga may kahilabtanan ini sa ginaalegar nga ghost project sa probinsya sang Bulacan. Ini matapos nga nalakip ang iya pangalan bilang isa sa mga respondent sa duha ka reklamo nga ginpasaka sa Department of Justice kung DOJ. Suno sa Justice Department, Sanday Revilla kag former Ako Bicol Party List Representative Zaldico ang natumod nga proponent sa nga mga proyekto sa flood control. Naibayan nga si Revilla ang gindugang sa isa sa mga reklamo nga ginpasaka sa SYMS Construction nga mo ang kontraktor nga ginalagar nga nakabenepisyo sa ghost project sa nasambit nga lugar. Matandaan nga nagrekomendar ang Independent Commission for Infrastructure kon ICI sa Office of the Ombudsman nga pasakaan sang kaso sa Revilla kag iban pa base sa testimonya ni Anay Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo. Si Bernardo ang una nga nagbuyagyag nga nakabaton si Revilla sang 25% nga balor sang komisyon nagikan sa flood control projects. Kasunod sang rekomendasyon sang ICI, nagpagwas ang pahayag ang spokesperson ni Revilla nga wala sang nabaton nga imbitasyon ng anay senador gikan sa fact-finding body o kung sa mga panel kag wala siya nakahatag sang iya sabat o kung depensa sa issue.